Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, huling. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Huling! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto Pilipinas! Aksyon balita banat mulig magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes, ika-24 na sa bulan sang Setyembre tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Natapos bagogid lamang ang hampang sa tunga sang Boston Celtics kag Miami Heat sang National Basketball Associations. Kung sa din nakuha sang Miami Heat ang ikatatlong kadalagan. Sa score nga, 112 para sa Miami, kag 109 naman sa Boston. No? Game 3, tibuas kwa naman, Lakers. Pretty, no? Lakers kag Denver Nuggets. May 2-1 na nga standing mga kaaksyon, ha? Hibaloon ta na mga kaaksyon ang dugang sining mga detalye para sa mga basketball aficionados nga nagatutok lang diri sa aton sining balitan. Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 11:33 ang aton oras. 92 diyas na lang ang nabilin kag Christmas Day na, samtang 99 diyas ang nabilin before pa man mag-year 2021. Pag-ugid lamang nag-blackout ang
halos Panay Island mga kaaksyon na. Pero ti pilang mga ambot ko may 30 minutes man nga patigayon gilayon ang pag-restore sang power sa bugos nga Panay Island, no? May nag-trip siguro nga connection sang NGCP, National Power Grid Corporations, mga kaaksyon, no? Pero hibaloon ta lang ng dugang sining nga mga detalye kay subong siniti. Balik naman kita sa normal nga pangabuhi. Abi ko action hands kung madugayan gid siya. Gali kay namisok lang siguro. Nag-trip lang ang pila ka portion sang Panay Island kung sa din nasakpan kita diri mga kaaksyon. Ayos, sige sa mga kaaksyon ta dira nga nagatutok na sa balitaan ta sa mga barangay kag purok man diri sa syudad sang Bacolod. Importante nga kung ano ang ginapatuman nga health protocols dapat tumanon tagid, no? Kung nara ka sa gwas ang imo sining nga puluyan, kung may kaladtuan ka, dapat naka face mask, face shield kag social distancing. Kung niyara ka sa sulod sang puluyan mo kag naga-monitor diri sa Aksyon no Radyo Bacolod, daway naman sang dapat nga ligwaton ka sa imo sining panggawi mga kaaksyon, ha? Sige sa mga kaaksyon ta diri sa probinsya sang Negros Occidental, kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya? Kabayunta nga amuman sa gihapon ang ginahikot ninyo kung way isang dapat nga kaladtuan kag hindi gid man tama importante kag mapaiway lamang, mas mayo nga steady pulse lang kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan. Ayos sa mga kaaksyon ta dira sa Oriental side kag sa bugos nga Region 6. Daway pagid mihura kag mihoy ni kung masingle digit kita sa numero sa mga COVID-19. Sa kinandan ako ang inyo sinikaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa siring adlaw diri sa aton siring pangalagad sa Kapitolyo Provincial mangingkaw pod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Quarantine facility sa bago okupado na. Mayor Yolo nagpangabay sa RATF o kung RIATF nga hindi anay magbaton ang syudad sa mga returning LSIs kag ROF. No ini kag another naman kay ang Philippine Coast Guard nag-signal na nga ma-trip na, pwede na ka-trip ang mga LSI kag ROF pagi sa aton sining mga sakayan pandagat. Ato na hibaloon karon mga kaaksyon na. Samtang sa syudad naman sa Bacolod, gabalita ni Aksyon Artay Hukon sa Bacolod City Government Center PNP Travel Authority sang LSI gikan sa Manila. Ginabuligan proseso sang talatapan ni Councilor Cindy Rojas. Sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, biktima sang pagpangluthang sa Villa Angela Subdivision sa Barangay Villamonte. Nakagwa na sa ospital, biktima wala pa nakakooperar sa kapulisan. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Brian Morden sa Gay City PNP. Padayon ang investigasyon angot sa pagbungguan na isang duha ka mga motorsiklo nga kung sa diin duwa diri ang napatay kag duha man ang pilason. Kagabi ini natabo mga kaaksyon kag pinakalites naman sa Banwa sang Calatrava, biktima sang pagpagluthang suspect sa pagpamatay kag miyembro sadto sang nagapang hold up.
Samtang sa patrol naman nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, manghisayod ta dugay-dugay sa sitwasyon man sa northern nga bahin sa ngaton sining syudad sa flow sang trafiko nga mag-aagi sa mga checkpoints dra sa area sang Police Station 3. Ibaloon ta na karon upod sa aton sining patrol kag Philippine Coast Guard nga biyahe sa mga LSI kag ROF ginkakas na. Samtang sa aton sini nagapanguna man nga mga balita out of town sa syudad sang San Carlos. Igabalita ni Aksyon Stephen Presquito, suspect sa paglabo sa isa ka lalaki nagsungka sinigid lamang aga. Samtang sa Cadiz City naman nga balita, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, 43 anyos nga lalaki, gindakop matapos naglapas sa COVID-19 protocol sa proper o kung sa border control. Samtang sa balita naman sa syudad sang La Carlota, labot na siya sa Imamayda, no? Grabe man, no? Samtang persona nga ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga illegal nga paghupot sang armas lutang arestado sang kapulisan. Sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Eden Aboso, Facebook page nga ginhimo sa mga ginikanan agod nga protektahan sa NPA recruitment ang ilang kabataan ginkakas sang Facebook. Gobyerno natalana nga magpahamtang sang dugang 50,000 ka mga contact tracers sa Oktubre 1. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:41 aton oras 11:41 na mga kaaksyon. Sa aton sining nga pagpangalagad gina-acknowledge ta lang aton sining nga mga kaaksyon via Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod. Siling ni Susan Sagario ho kagahod sang anuman nga sound ga dikit sa talinga kad anuman may iban nga sound nga ga-sound to sa iya. O gareklamo sa Facebook page naton drio si Susan Sagario kay kagahod kuno sang sound gadikit sa iya talinga. Ano nga sounding na buot yan ni Singganona? Sa ibanda nga mga listeners tabi pag tunda man kamo. O sige, salamat gid sa aton sining nga mga Facebook lovers sa mga naka-Facebook live. Thank you so much. Gid karon dugay-dugay ang inyo sining nga mga mensahe pangbasahon tay na mga kaaksyon. Samtang sa mga yara sa website ta sa www.aksonradiobacolod.com.ph at agan taman igtalupangod karon dugay-dugay plus ang aton sining nga mga YouTubers sa Aksyon no Radio Bacolod, no? Ayos, sige, dali gid lang mga kaaksyon kay matagtapila ka mga commercials dugay-dugay. Basahon ta na ang mga balita, mga kaaksyon, kag mga mensahe ninyo nga ginpadala, no? Siling ni Set Alunan, siling niya, Hidset Yaguro, among magahod, si Gian Resisyo, siling niya wala man. Thank you, Gid, sa inyo siling nga pag-response, no? Salamat, Gid, sa aton siling nga mga kaaksyon. Ayos, liog tada, Set sangimo, siling nga, hunghungan Madam Susan Sagario basi sa imo lang da nga hunghungan i-check lang basi ko nagasplat lang bla sa imo nano na gani magtawag na naga-double up lang sa imo sining nga headset, no? Kay clear man kuno sa iban ko. Ayos, sige dali gid lang mga kaaksyon, matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo dugay-dugay.
Magabalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito. Ayos, sige, makwantanay, manamyaw kita sa mga kaaksyon tang una nga nagpariser na sa aton sining Facebook Live, no? Sige, matamaton talang ni kay mahinang kalaban sa kay Marilyn Abarte. Good noon, okay lang sound magandang busis ni Action Rex. Amo na iyang tirada da, basi may iba na. Ayos, salamat gid Marilyn Abarte sa imo sining mensahe. Kay Trexie Busillo, sining Claire Bala Action Radio di sa akon. Okay. Thank you so much Trexie Busillo. Trexie Busillo. Kay Mercy Flores, loud and clear gid. Ayos. Thank you so much gid, na? Mercy Flores. Sa kay Renanti Banaag o Ranti Banaag, morning Action Rex, tamiyaw ko lang da pamilya Banaag sa Nigarana. Ayos, thank you so much, Gid. Mary Jane Mendoza, Kagawad Imbong Jocampo, Selvet Yap, wala man di sa amonya gahod. Thank you so much, Selvet. Narisa Rowes Elarte, mayong Udto Action Rex, great ko lang Nanay Eli, kag Bibing Rowes, ang sumag, always gid pamati sa Action Radio. Thank you so much, Neresa, or Narisa Rowes Elare. And Niski Toriaga, shout out lang ko da, sir. Niski Toriaga. Thank you so much, Gid. Rian Montesa, may lang pamati kay Gian Resisio, Seth Alunan, Manjo Arnejo, sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda. Good noon, Action Rex, watching from Celine Homsa. Thank you so much, Gid, Madam Virginia San Antonio Olpenda. And sa kay Idi Laos, dira sa Kingtown Victorias, may lang monitor kay Nanay Isabel. And sa kay Merly Dolido Magallanes, may lang pamati kay Kili Jelly, no? Kili Jelly. Good noon, Action Rex, watching here in USA. Keep safe lang da kay Mr. B-Boy Villasor sang Simo Sektoral Bacolod. Kag sa tanan nga katawhan sa DSB. Thank you so much, Kili Jelly, no? Maria Cecilia Pabon Jimenez, may lang monitor Melvin Finiafel, may lang pamati Melvin, Maria Cecilia Pabon Jimenez, and Nini Inventora Rosa, sa kay Jocelyn Acivita Ulak, and Saidi. May lang monitor kay Saidi, kag tamiyaw lang si Daddy Edward, kag Mami Diday Osente, sang Alegria Morsya, nagasigabong gidi ang karaoke ni Daddy sa Action Radio. Thank you so much, Saidi. And Ronnie Granada, may lang monitor, no? Kag pakigreet lang sa bata ko nga si Gail Granada. Happy birthday from Dad Ronnie Granada from the Netherlands. Thank you so much, Ronnie. And happy birthday sa kay Gail Granada. Kay Kativer Edwin Pinida, thank you so much, Gid. Mary Jane Mendoza, Sherlyn Oro, pa-shout out lang dagalia sa gwapo Honda nga adoptibo namon. Hihi. Happy 16th birthday kay Brian Umagap Barber, no? Nga nagasaulog sang iya ika-16 nga kadlawan sa kay Toto Brian Umagap Barber. Kay Mercy Flores, may lang monitor sa Hong Kong, Mercy. Thank you so much, Gid. JR Mainit Rihon, thank you so much, Gid. And sa tanan-tanan nga mga listeners ta. Karon naman ang iba na, mahina ang kalaban. Sige, dali gid lang, standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw gapinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11.50 na nga oras, 11.50 na mga kaaksyon. Sige, para sa complete nga management sa inyo liver detox, kinanglan ta mag-detox. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11.51 na nga oras. Kadtuan tanang nga mga balita nasyonal gikan sa News Center upod na kay Aksyon Eden. Katahom sang bayo yan. Abuso, no? Ini may kantanan sa Facebook page nga ginhimo sa mga ginikanan agod nga protektahan sa NPA recruitment ang ilang mga kabataan ginkakasang Facebook ko. Ang gobyerno na tala na magpahamtang sang dugang 50,000 ka mga contact tracers sa bulan sang Oktubre. Kag pinaka-latest nga update sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Amin sa pinakasako nga news center sa Bilog na rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center, mga balita nasyonal upod na kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, mayungod to. Merry Christmas, Action Rex! Para lain naman balahaw. Oo, mo naman lang mayo. Oo, okay. Christmas na eh. Oo, pero bilang pa nga no, Happy Saturday, Happy no? Thursday. Merry Christmas na lang. Merry Christmas. Kaya 92 days to go na lang Action Rex. Dali na lang, no? Di ang Pasko ako ha. Ara. Ako sa imo. Good mo na basta iya. sa 26 lang ha. Abi ko sa 28. Abi ko sa 26 lang ha. Sige, Line sige. man ng 28. Dapat i-add to sa panana sa mga Facebook live viewers natin. Dapat may aragin. Aragin na yan. Di ang balata kadaan. Small. Tapos Small. 27. Ah, okay. Size 6 ang tiil ko.
Para basi, dala na lang na tayo. Basi may iban nga makabati. Okay. Amo na da siya. Ang importante. Yes. Di sa aton nga Balita National, Action Rex, isa sa ginkakas nga Facebook page sang Facebook Management ang page nga ginhimo sang mga ginikanan agud protektahan ang ila sini kabataan batok sa NPA recruitment. Suno kay Armed Forces of the Philippines Chief Lieutenant General Gilbert Gapay, ang The Hands of Our Children nga Facebook page ang ginlansar sang grupo sa mga ginikanan agud maprotektahan ang ila sini kabataan batok sa violent extremism. Dugang pa resulta ini sang lapnagon nga recruitment nga ginapatigayon sang NPA sa mga estudyante kag dako ang nabulig sang nasambit nga FB page agud mapalambot man ang awareness sa iban nga mga kabataan subong man sa mga ginikanan. Nadumduman ginpahayag ni Nathaniel Glacher, tagpamuno sang security policy sang Facebook, nga ila ginpakakas ang mga Facebook accounts o kon fake accounts kag pages nga ginaligar na link naman sa Philippine military kag police. Sa dugang panaton nga Balita National, ginkumpirmar ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga natalana nga mag-deploy pagid sila sang dugang nga 50,000 ka mga contact tracers umpisa sa Oktubre 1 agud makabulig sa away kontra sa COVID-19. Ang mga contact tracers ang iga-deploy sa mga lugar nga severely hit sang virus kaangay sang syudad sang Quezon. Ginpalayag ni Anyo nga ang mga contact tracers ang mahimo i-assign sa lain nga lugar, rason nga ginpasiguro sa mga nag-a-apply ang flexibility kag mobility para masiguro nga magkapahamtang sang team sa mga lugar nga nagakinahanglan sang bulig. Palayag ni Anyo, target nga makaumpisa na sang trabaho ang contact tracing teams bangod sa anuman nga adlaw i-release ang ila sini nga budget. Ang mga aplikante ang ginapaydalon sa training sang Local Government Academy sa Philippine Public Safety College. Nagatanyag man ang Technical Education Skills and Development Authority sang free courses naman para sa contact tracing. Sa ato naman nga world update sa COVID-19, naglambot na sa 32,092,294 ang COVID-19 case sa bugos nga kalibutan. Sa nasambit nga record, 23,676,049 ang mga naka-recover, kag naglambot na sa 981,958 ang nagkalamatay. Samtang diri sa Pilipinas, naglambot naman sa 294,591 ang nagpositive sa COVID diri sa Pilipinas. 231,373 ang mga naka-recover, kag 5,091 na ang nagkalamatay. Sa Western Visayas, sa Region 6, naglambot na sa 9,974 ang kaso, matapos nadugangan sa 185 kapanibagong nga kaso kahapon nga adlaw. Sa nasambit nga record, 3,696 diring aktibo nga kaso. 256 man ang new recoveries kahapon nga adlaw, rason nga naglambot sa 6,093 ang total recovered diri sa Western Visayas. Kahapon, nadugangan man sang 18 nagkalamatay. Rason yang death toll sa Pilipinas ang naglambot na sa 185. Diri sa Negros Occidental. Sa bilog nga Region 6 siguro? Nagkalamatay? Western Visayas, 185. 185. Diri naman sa Negros Occidental, Action Rex, nadugangan sang 60 kapanibago nga kaso kahapon nga adlaw. Rason nga naglambot na sa 2,782 sa Negros Occidental, 31 cities and municipalities. Pilang nag-ayod ra? Wala, Action Rex update ang ang probinsya? ang recoveries ang province, ang mga budlay. Pero kagapon, wala sang may na-record nga new recoveries kag wala man sang new deaths. Sa Bacolod, 58 ang nagdugang kahapon nga adlaw. Rason nga may ara na sa karon sang 3,420 ang positive cases diri sa Negros Occidental. Kag kahapon, naka-record naman sang 208 ka recoveries. Nangunguna, Action Rex kahapon, ang syudad sa Bacolod sa may pinakadamo nga recoveries. So, may nang importante. Pero may manas laga panguna mo. Oo. Halos adlaw-adlaw, Bacolod ang nagapanguna. Kung di magpanguna Bacolod, ang Negros Occidental. Oo, kung hindi recoveries ang ma-record nga kaso. Pero kung makita mong reports ng DOH kada gabi, dumalingin ang ulo mo, sabi ka.
Sagi katanaw sa numero na namo gina-action direct na bulubudlay. Dirati hulto ta naman ipaglambot sa September 30 kay pila na lang kaadlaw. Anom na lang kaadlaw may baluan ta kung ano naman nga quarantine mode ang mapaidalom ang syudad sang Bacolod. Kay di nagadepende pa man sa mga assessment man sang aton authorities, especially ari di yapon Action Rex mo nag-assist man si General Feliciano. Ari di kag si Mrs. niya. Oo. Ari di ka tiner. Kabongga. Kahapon nag-conference sila, raman silang gyapon. Nanami man. Pero ati amo na Action Rex matabok-tabok na sila kay si Mayor Trenya, si Action Rex no nag-post sa Facebook page na sila mismo nagarekomendar nga ipaidalo man sa MECQ. From MECQ. Oo, na may bago siya Action Rex nga no. MECQ naman ko ng rekomendasyon para sa Iloilo City. Kadamo ang Iloilo. Sunod lang diri sa Bacolod man. Nagpila lang kabilog ang abanse naton. Duga palumbaan na yung Iloilo kag ang Bacolod kag Negros Occidental. Ang Iloilo province daw gamay sa iya masyado. Hindi tama. Unlike kaya sa tatlo ni Iloilo City, Bacolod City kag Negros Occidental, amunis lang kakuntisanay kadadlaw. Sa pagdamo-damo lang sang positive sa COVID-19. Pero si Rose Gibaras niya cute talaga si Ma'am Eden. Perfect. Thank you, Ma'am Rose. Vote, Ma'am Rose. Merry Christmas, Ma'am. Perfect. Daw ginaunahan gid kanila. Gani man. Sige lang, amo na kung absent di gani, amo na ganang pangita ta nila kay do kabudlay mangita sila cute balahaw. Hindi nila mga tanda kay mga cute nila. Charot lang. Amo na Action Rex ang mga balita kag update gikan sa News Center. Action Eden Aboso una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time. Las 12, impunto na mga ka-aksyon. Tig-irigma na, tig-palanyaga na kung may palanyagahon, pero ting halos kalabanan sigurado nga nakatapos na sa pagpanyaga, nagang iban sini naga-timo-timo pa. Mayara pa pilang lahot nga sige pa preparar sang palanyagahon. Importante magkatimo-timo kita sang palanyagahon ta ha. Kabudlay gid hindi magpalipas ang oras dira sa inyo nga panyaga. Magpanyaga na kon may palanyagahon samtang nagapamati diri sa Action PBB. Ayos, kantuan tanay si Action Alvin Graba sa border mapa-north tabi, ma-check kita sang aton sining mga borders kung kamusta ang daloy sang trafiko sa sining mga oras. Ginadayaw taman ang mga kapulisan diri sa Bacolod kay bisan paano wala sang mga checkpoints sa mga inner pero may mga kapulisan man kitang nagapatigayon sang checkpoints, on the spot checkpoints sa mga border, mga ka-actions TV calls ina ang mga kapulisan ta. Hibaloon tabi Action Alvin Graba sa patrol lasining biyahe sa ang Philippine Coast Guard nagpagwasang bagong info ko, bagong advisory nga biyahe ng LSI kag mga ROF ginkakas na yato ang wala pagbiyahe nila sa Baloon tabi Action Alvin Graba plus ang sitwasyon sa border sa northern area sang Bacolod. Yari ang report ni Action Alvin Graba sa Patrol. Action Alvin. Happy T3 Christmas, Action Rex. Ano? Advance Happy T3 Christmas. Happy T3 Christmas, ha? Oo, siguro ni Action Eden nga Merry Christmas. Ako mahambal ko para buwan. Happy T3 Christmas. Ate, okay. So, advance na ni Action Rex, no? By the way, kay Komo, birthday mo buwan nga adlaw. Ang atong sining mga kapulisan, temprano pa, nagabantay sa ilang sining area of assignment, particular, diri sa area sa Talisay, Oconbago City, Talisay border, na sa main highway mismo Action Rex, no? Sa din?
sa Bacolod City, Talisay. Dito bago, naglayo ka na to imo. Bacolod, Talisay, Borders. Oo. Sa Dinaser Conferential kung sa main gate. Sa pinaka-main highway kita action okay. Ang sa pinaka-lain naman, kaya dito nakitanta ako dito si Police Captain Richard Pajarito nga nag-alibot man. Kay tatlo ang iya sininga area action rex. Tatlong area yan Yes, sir. Ilang sa may circumferential, tapos dira sa imong bahin, kagdin pa ng isa? Sa may Puno Banago border action okay, Puno Banago, pagigali, no? Oo, may inner check-up points to. Nga dito mismo sila iya nga bantay man sa pinaka mga kauturan naton nga nagabantay abi kag nagasulod man sa area. Of course, dala na reaction rex ang pag-checkera man sa home quarantine pa sa mga taga-barangay Banago. Daw hindi masyado kainit ang sitwasyon? Yes, action na Rex, mayad gan ini kay humalin pa kagina hindi pa masyadong mainit ang sitwasyon. Di ka pakita si Haring Adlaw kung saktuhan ni sa action Rex. Ang mga kapulisan hindi masyadong mainit sa ila sining mga tingin ang combat shoes. Even ang mga katapusan bitaw nga karon naga-check yarman action Rex sa mga dokumento sa mga salakyan nga pasulod diri sa Bacolod. Halin sa Talisay, nga ibang sila kagibang pang lugar, no? Even gani action sa mga motorized vehicle o kung mga motorsiklo and ang mga salakya or rather ang mga pasahero na, mga laluyag man magka-readers pa ko doon. Hasta lang sila sa may drop-off point. Actually, ang drop-off point subong action Rex, medyo malapit na lang as compared na bigat. Lapit na lang? Ang drop-off point kaysa nagligad o dito lapit sa Taytay? Oo, sa may Costa Brava. Oo. Subong action Rex, pwede na ang drop-off point, more or less, gikan diri sa atong ginatindugan. More or less, mga 100 meters na lang. Lapit na lang. So, lapit na lang ang manaog dira sa borders ng Bacolod pa going to Talisay area. Yes, sir. Lapit na lang. Okay. Diri sila. In fact, subong ang ining action Rex, ang ining check point, kung border control point, ginaman karon si Police Sergeant Mamar, no? Si Sergeant Mamar, kamusta man sa? Sir, kumusta ang sitwasyon? Sabong isin, medyo mayo-ayo, ikumpara mo kung gina. Bali, sir, ito pong sir, mga 12 no naman, bali, tao ay katikra niya tao, katikra niya naman. Ang matapos ako lang yun, aga, katong hapon. Oo. Normally, sir, sa aga, mga lalong oras na medyo masako diri sa inyong AOR. Bali, kung aga, sir, is from 7 to 9 a.m. Bali, kung hapon, mga 5 to 7, na rush hour, check ko ulit na sa mga empleyadong halin sa Bacolod, pagkatubuan naman. So, at the same, kung halin naman sila sa North Pasok. Talisay, sila ay pasulod sa ato, na Tikuloli, ang ibang empleyado, napapasyak, pasulodi. Sa kami ninyo, sir, nga mga eksperyensya, humalin pa sa pagsugod sa MCQ, sa pagbantay ninyo direct. May mga problema ka mo na encounter so far, sir? Bali, ang mga kuhan mo lang, sir, ang mga hindi lang gindi nga authorized person of the responsibility, isa mo muna ng iban. Bali, kung ayaw sila pakita nga papilis or documents nga kung ano maging legal transaction nila or purpose nila magtulod, bali, ginapabalik na lang, sir, para iwasan lang sila natin magtulod. How about, sir, ang iba niya, mga empleyado o kung mga nag-motor matulog sa Bacolod, ano mga normally mga requirements? Balikan sa mga empleyado, nga rin sa Bacolod, ang obra sa Bacolod, may makita lang sila ang company ID or ilang certificate of employment or maski sa mga motorman, amo man nga punta kita. Pero miyara, mga iba nga medical ng barangay certificate, nakabutang ko anong purpose nila, kung mag-transact ang legal na transaction dito sa Bacolod. Okay, sir, may mga taga-Bacolod nga going sila north pero gabalik diri. Kinapangitaan nyo man, sir, sa gilasin nga HQP? Yes, sir. Taga-pangitaan yun, sir, sa ilang home quarantine pass. Kung ano nga coding. Miyara, nga coding nga, sir, sa Tatlaw, wala lain. Kaya mga napangita. Time to time, nag-bisita man sa inyo si Hepe, si Police Captain Parito. Yes, sir. Ano gina, sir? Kapangita sa sitwasyon dito sa border, ano gina, supervise mo.
Okay, so Rex, si Police Captain Police Captain, daw gin-promote ko siya. Police Sergeant Mamar, no? Thank you, sir, no? Sa unahan na action na Rex, dito man nag-ahulat, kung facing ka naman towards the north, medyo malayo-layo lang ugali, kaya ang parkingan sang mga salakyan di pasahe. Ang salakyan di pasahe going Silay, going Talisay. Pero wayas ang check-up points na, no? May action na rin sa check-up points ang ginatindugan sa kanina, amutong check-up points. What I mean, ang kwan bla? Ang sa Talisay nga side? Sa Talisay nga side, sa Bukitabi, kay daw nakitaan sa kanina, kay kitaon ng mandiri bala action, right? Ay na daw, balay-balay ng Danila. May ara da iban nga mga traffic enforcers nga nagatinan ko daw ay nagitman nga check sila action Alvin mo. Oo, ganit man. Subong sini action na Rex kay Kabok kita, makita medyo layo lang ugalin mo kay kung lantaon mo action na Rex. Tisiling mo 100 meters lang? Oo, ang drop off point sa mga pasahero halin sa Talisay Silay, more or less mga 100 meters lang masulod sila. Oo. Pero halin naman action na Rex kung mag-going ka naman sa north, dito naghulat ang salakyan sang Talisay, Silay kagad may minibus pa. Kung halin ka sa north? Kung halin ka sa north kay kundi may kung facing towards ka bala sa north. Oo. Ari diri parking ang mga salakyan di pasahe. Yes, ang going to Silay kag Talisay. Yes, sir. Medyo layo ang mga I think daw ang mga van daw dito na sa may isa ka mall bla. Yes, sir. Sakto ina. Ang Valia Car Transit, ambot ko may pick up manda sa ginaparkingan sang Silay Talisay. Oo, may ara man action na Rex kay kagina mangkot kita kay sir. Siling ko, ano matabo ni karon sa series, kaya yung series siya, rekta lang di, pero panaog naman mga pasahero sa drop-off point. Pero kung magsulod sila sa ila terminal, di ara man sila action Rex, no? Pero ang driver lang kagang konduktor, ang kalabanan nga makita naton. Pero kung pabalik, abi, empty man action Rex, pero mga pasahero gali, ato dito ya sa may isa ka mall, within sa area sang Talisay. Ara dahil sa mall sa may una lang da. Basta isa ka mall. Sa may Talisay na ng area, dito na ang ilang drop-off point na nila or pick up? Pick up point na lang nila actual Rex. Oo, kay kunti isang una, lapit lang diri ang pick-up point ng mga salakin di pasahe, more or less, di ka sa aton siya ginatindugan subong, more or less, siguro mga 200 meters pa or 300 meters. Ang galiko to nga blong salakyan pa Talisay na to kung Silay? Going na to Talisay Silay. Okay. Okay, ari lang kita diri mismo action Rex sa may drop-off point mo. Nagtindog sa tunga abi at least para makita ang sitwasyon. Ang lain lang ugali, no? Kay halin ka dito ya sa may Bangga Persi, going ka Talisay, kung uwi ka sa Lakyan, ang budlay ka sa may layo ang imulalakton. Layo ka gidlakton mo kung nalin ka Bangga Pepsi, kung wise ang madulong si mo nga sa Lakyan da, hasta sa drop-off point da, sa may checkpoint la? Layo gid man. Siling ko gani, ay abaw, paano na lang ni ang iba niya, gaantos na sa paglakat action na Rex. Pero layo gid gyapon, no? Oo, layo kayo. Kamakon mo na. Estimate ko gani mga sobra isa ka kilometro ne? May siguro ka kilometro kung halika sa Bangga Pepsi, lakat ka. Ala, ilang ka may dala ka pa. Amo nang masakit kung may dala pa ikaw. Oo. Amo nang medyo masakit-sakit da. Amo nang ang mabudlay ugali. Kaya wala man sa lakyan alin sa may Bangga Bata da? Bisan tricycle da, wala nadasang nagabiyahe da? Oo, ay gidya. Di kung may mapasakay si mga private, nga hasta lang dira, pwede man siguro, pero naog kagida sa may sa may drop-off point sa Talisay bla? Yes sir, sakto na. Manaog ka lang gidya sa may drop-off point sa Talisay. Asa lang gidya dira. Yung problema naman kung way gidya sa may masugat. Gani? Ang ibang diriya, kay ilang taon ko gani, kasi na pa ko observe action na rin. Kung ang mga pasahero, halin sa Talisay, kung masulod abi sa Bacolod, nga magluwas nga nagahulat man sa ila sila nga mga masugat sa ilabla, may holding area man diri nga pwede man waiting area?
Oo, may holding area. Holding area. Dra ka Yes, sir. dra ka panaugon sang mga biyahe halin sa north. Yes, Action Rex, dara sila. Dra man mismo sa check-up points ginabutang. Oo, diri sa may check-up point sa kilid sang check-up point, Action Rex. Pero ma-check gid sila gyapon. Dali gid lang kay nautod si Action Alvin Graba. Ang ginalaragway ni Action Alvin Graba ang sitwasyon sa north area sang syudad sang Bacolod kag Talisay, no? Kung magaling ka sa north na og kagida hasta lang sa before sang check-up point sang Station 3 tapos layo-layo Ugawa, Banga, Pipsin, no? Nami lang kung may masugat sa imo. Tapos kung magpatalisay naman ikaw, ang problema mo, ang halin naman sa Banga, Pipsi, o kung ginhalinan mo nga area padulong dira sa check-up point sang Station 3. Action Alvin? Yes, sir. Sakto gina-Action Rex. Ang lain lang kay kung wala sa may masugat sa imo. Kalendarya sa may border mismo. Layo-layo man mo lalakton. Layo Pakadto sa may flyover. Di ang lain lang kung hindi ka pakasakay, magluwas lang kung essential. Ati makasakay. Kung wala sa may masugat kag kung yagang-yang, ati problema, balikin na lang. Di mo itong hambal kagina ni Sergeant Mamar. Nga balikan na lang para wala problema. So para mo ni ang pinakamanga sitwasyon karon diri sa border sa Bacolod Talisay border sa pinaka main highway diin subong padayon sa gihapon nga naginausisa man ang mga kapulisan sa idalom sang police station number 3 with the help of course sa mga katapo sang Bacolod Traffic Authority office. Dali na lang Oo. September 30 next week na. Kabayon ta nga hindi na kita mag kinagual pa ni pag-October bla. Oo, kabay pa. Kabay pa nga matamat na ta recover kay ti manog December na. Oo, kabay pa no, maka-amat-amat na ta recover para kahit paano maging merry ang Christmas. Wow, merry gid. Pero buwas ya lantaw ko, merry gid ang Christmas kay ginaisip na lang ang oras nimo. Gali, amo na. Oo, buwas ya kay actually amo ni nga banting nga merry nga Christmas. I think no T3. T3. T3? Oo. Ano na saman? T3 ang age basta T3 lang. Pwede 23, 33. Hindi lang 53, no? Kay kabalo ko, hindi ka pa pwede maging 53. Gani. Gani. Tama. Sige. Biyahe ta na isang Philippine Coast Guard. Ano na Action sa balita naman nga gikan sa Philippine Coast Guard sa diin ang ginlist na sa National IATF ang ban mismo o travel ban sa mga locally stranded passengers and even mga ROF. Meaning pwede na sila Action Rex nga makabiyahe na, no? Makabalik sa siyudad sa Bacolod kag ang mga LSI gikan sa Cebu kag Iloilo mahimo na magkasulod sa siyudad sa Bacolod matapos nga ginlift na ang ining travel ban nagikan sa sa resolution order number 71 sa National IATF. Now sunod diri kay Commander Johnson Benjamin nga karon nagabato na sila sa mga LSIs nga masulod diri sa Bradco Port nga magasilbi nga entry point base sa mga LSIs halin sa Manila, Iloilo, kag Subongman. Ang mga LSIs from Cebu nga pagabatunon man sa probinsya like sa Escalante Port and at the same time sa Toledo Port. Dugang pagida diri ni Benjamin nga ang importante lang ugalin diri nga antes ikaw magsulod sa siyudad sa Bacolod, if you are from Manila or Iloilo, dapat may direct contact ka o kunda communication nagikan sa chairman sang IATF pagiman kay Vice Mayor Eltid Familiaran. And kung sa probinsya naman, kung halin sa Metro Manila, going diri sa siyudad sang Bacolod, which is ang Bacolod nga amo mismo, amang entry point, diin dapat may proper communication man nagikan kay Dr. Zephyr Kailian sa provincial IATF agod dito
nga mas ma-record temprano pa ang pag-abot sa mga locally stranded passengers, and at the same time sunod siya nga masugat man Action Rex sang mga local and municipal and city sa local government unit nga mga sugat sa ila abi. Let's say may mga base sila nga amon man mismo masugat kag kung diin nga mga quarantine facility posible ga pahamtang ini mga locally stranded passengers. Sa karon suno sa iya nga kay kumo amo man ang sitwasyon nga may ara naman nag-abot Action Rex previous days kay suno sa iya nga nag-umpisa ang pag-lift sang sining travel ban pinalikdan nga September 16 sa diin kahapon nga adlaw rather na bigad nga adlaw 17 ka mga locally stranded passengers ang sakay sa BRP Lapu-Lapu nga iya sang Philippine Coast Guard nga mismo nga nagdulong man diri sa siyudad sang Bacolod. Ang sa 17 Action Rex sa iya halos katunga diri taga siyudad sang Bacolod ang iban gikbara man sa probinsya sang Negros Occidental. Ari ang pahayag ni Commander Johnson Benjamin. With the recent development dated 15 September, and it's one of the references man sang City Shield Task Force na halin sa PNP. It's the lifting sang moratorium from those LSIs going to Region 6. Meaning, LSIs inbound going to Negros Occidental or in Region 6 already lifted with this resolution. Sir, anong matabo karon sir sa biyahe from Iloilo to Bacolod and at the same time from Cebu, Manila to Bacolod? Of course, with this new resolution, meaning LSIs can travel from Manila or from Cebu going to Negros. But, of course, with also coordination with our province incident management team, sa kay office ni Dr. Elian, and of course, kung diri man sa Bacolod, diri kay Chairman Vice Mayor Elcito Milyara. Sir, considering nga ang Bacolod still under sa MECQ right now, ano sir ang matabo diri sa mga LSI staff? I believe that those LSIs are with the proper coordination from the Bacolod City and also from Negros Occidental through DILG. There's always been a proper communication from the LSIs and to the receiving LGUs. And that would be the time that they will be properly welcome na sa Bacolod, sir? Yes, because naman ang aton yung mga facilities, it really depends sa availabilities among ang pinapangayo sa aton yung LGUs, and they don't reject LSIs, but they want the proper coordination. Aksyon na Rex sa kabahin din lamang sa nga payag diri ni Johnson Benjamin, pero isa diri sa nga panguna nga requirements kung ikaw LSI dapat makumpleto mo ang requisitos nga ginapangayo sang city kag ang probinsya, which is ang pinaka-latest nga swab test result kung negatibo dito sa Manila o kung sa Cebu or even sa Iloilo. Pwede sila magkari o makasulod na makadungka sa Bradco silbing ila sining lugar o kung lugar nga mga welcome sa ila. Pero dapat, number one diriya, pinaka-latest nga swab test or medical result. Plus ang travel authority nga ginakananglanman sang mga kapulisan sa Bacolod City Police Office before sila makasuludi, the same sa mga kapulisan sa probinsya Action Rex. So para aming balita kaga report sang patrol with Action na Nikiraw. Ang sa-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Alvin Graba. Balita gikandra sa border sang Bacolod and Talisay area. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:22 na nga oras 12:22 na. Standby sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby sa report ni Aksyon Artay Hopon sa Bacolod City Government Center. Initanan balikan ta sa katapos lang sining importante nga mga commercials. Ang Joy 1050 Pack hasta 15 na swag.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:23 ang aton oras. Kadto antang balita ni Aksyon na Brian Morden, maki-update kita sa sining duha ka motor ho nagbungguanay sa Dakban wasang Sagay. Nagresulta sang duha ka mga kabuhi ring nagkaladula. Duha man ang padayon nga ginabulong sa ospital. Yaring kaundan sang report ni Aksyon na Brian Morden, kag maki-update kita sa Banwa sang Calatrava. Sa detalye sining mga balita upod na kay Aksyon na Brian Morden. Aksyon Brian. Aksyon Rex of Material Padayon pang ginahikutar sang sa tagsa ka mga pamilya ang ila sini mga himata nga nagkalamatay sining nagluntad nga aksidente ka gabi mga las 8 takna dira sa Maya Purok poblasyon 2 tulad sang Sagay. Sa din duha gid diri ang nagkalamatay kag duha man ang samaron. Sang magbungguanay ang duha ka motorsiklo diri Action Rex. Ang nagkalamatay diri gin kilala iya no sunod diri kay Albert C. Ang mga nagkalamatay diri gin kilala nga si Adan Pitan. Kini siya amo ang sakay sa Sino ngalan niya to, Action Brian? Adan Pisanon. Okay. Popular yung Action Rex ang kuano, taga Don Salvador, Benedicto, Barangay Bunga. Siya ini ang nagaisahanon nga naga-drive or nagasakay sa iyang sining motorsiklo. Samtang ang isa nga napatay diri, amo naman gintilala sa ngalan nga si Gerson Dilagaw. Amo ni siya ang angkat nga isa sa nainkwentro nila nga o nainkwentro niya nga motorsiklo sa piyak abing bahin. Kag ang mga pilason diri amo ni si Rijan Linges, amo ning driver. Kag ang isa pa gid diri amo ning angkas nga si Noel Maranyon. Tanan ini sila mga pumuloyo sang barangay Poblasyon 2, syudad man sang Sagay, Action Rex. Dira man lang gali sa naaksidentihan? Yes, dira man lang sa nasambit nga area. Bali sa isa ka motor nga ginamaniho diri ni Rijan Action Rex. Duha gining angkas niya diri. Bali tatlo sila tanan? Tatlo sila nga nagasakay sa motorsiklo. Kapatay diri nga angkas niya mo to si Gerson Action Rex. Kuha naman niya si Pitanon, nagaisahanon to siya sakay sa iya sini nga motorsiklo. So diri sa kay ti kagabi medyo ang lugar medyo madulom. Pagkatapos may di man sang poste pero hindi po nakasanag Action Rex. Madasig-dasig posibleng dalagan plus nga na-trace nila diri medyo nagapanimaho sang makahulubog nga ilimnon. Medyo nakainom ini sila Action Rex sang nagluntad ining nasambit nga aksidente. No? Sa kilid sang ginaksidentihan nila may nagapark nga isang dump truck o kung dako nga inang truck. Medyo nagapark siya pero daw ginsakop niya wala ang half sang dala Action Rex. So posible nga may likaway diri sa duha ka motor kag sumalpok gid sila nga duha amo gini ang resulta sa ila sini nga aksidente. Suliton ta duha patay isa o kun duha man ang pilason. Ang isa ka motor ning driver 1 nga biktima nato ang sitang Pisanon. Nagka-profesyon siya sa nagka-profesyon siya sa pagpatod para sa browser. Driver ito, si Rijan Linges, sa ukod ang supervisor man sa patay. While approaching na sa area sa barangay, sa San Jose, may nakita din sila doon. Tapos, ang niya nga ito driver 1, driver 1 na ito ang backrider 1 na ito na maligin nga dito na rin Okay. Ang driver 1 siya mo to si Pisanon kag ang backride nga isa sa part diri sa piyak na mo ng isa na patay.
Oo, si Gerson Delgado or Delgado, i-confirm pa rin naman. Okay, sir. Ano ang dalan, sir? Kurbadahon or tunganay man lang? Medyo tatlaw mo lang, galing kay medyo siguro nagatinali siguro man sila pala kay mga corruption na niya actually sa atong 9 p.m. So, gatinali kag siya pa tumay medyo na-observe na to nga ang ano sila Action Director mo ng Porson sa palayag diri ni Police Major Albert C. Ang hepe yasang Sagay PNP. No, ginahulat pa man nila kung anong mangin desisyon sa mga pamilya sini kiti aksidente natabo pero ang desisyon aragin sa Family Action Director. Gin follow up naman ining shooting incident nagligan nga gabi sa Banwa sang Calatrava, partikularmente dira sa may kuan inyo sa area sang sitio Paraiso, Barangay Mina Utok, Banwa sang Calatrava sa din. Patay ining si Mark Baitan. Kini siya ang tapasiro nga ginluthang while nga nagapanapas katubo upod sa iban pa. Pero diri kay Police Major Robert Injape, nagwa sila sila nga pag-investigar Action Rex. Ngayon si Baitan, ang napatay, may napatay man siya sa to. O galing ang pamilya sang iya napatay, wala nagpasaka sang kaso. Ang ikaduha diri nga nalantaw nila nga mga motibo, abi, nga ining napatay nga si Baitan, sa grupo ini siya sang ginatawag nga Mangkaw Group Action Rex. Ining Mangkaw Group, amo ni mga grupo sa mga nagapang hold up, kag nagapatigayon sa extortion sa sina nga mga lugar. O galing giti na wasag na kay napatay atong ila sining leader. So ining duha ka anggulo ginalantaw nila karon kon motibo nga basi si Malos Gidman ang natabo sa iya Action Rex sa bangod sa iya sining nga mga kahimuan. In fact, ang iya sining nga lawas way nanigid pa autopsy pa sa pamilya. Kaya ginahulat man nila ang pamilya sining kung ano magapasaka sila sang kaso o galing tudtob niyan wala man sila sa may itudlo man nga mga suspitsado sa pagpatay sining kay Baitan. Pagkitirin nga victim dati nga grupo sa one group na Mangkaw Group mga pagkitirin sa Latrata at Perez. May pagkitirin may pagkitirin na kaso, suspect sa shooting incident ang kaso tayo natin. Action Rex sa munang Porson sa palayag ni Japi angot sinil sa BPA nga pag-follow up naton sa pagpatay kay Baitan. Balita gikan sa Nokpo. Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Brian, kadtuan ta si Action Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. PNP Travel Authority sang LSI gikan sa Manila ginabuligan proseso sang talatapan ni Councilor Cindy Rojas. Yari ang kaundan sa report ni Action Art Tayhupon. Action Art. Ilang preparasyon Action Rex sa talana iya kung madayon gidman by October nga mag-downgrade ang community quarantine sa Bacolod City kag pwede na liwat nga makabiyahe ang mga LSI. Isa sa mga ginasikaso karon sa talatapan ni Councilor Cindy Rojas nga ini ang committee chair o kung nag-auyat sa committee ba nga nag-facilitate sa mga locally stranded individual o kung mga returning residents sa Bacolod. Especially ang pinaka-latest na ginimo ni Action Rex amo ang pagbulig sa mga ilisay dito sa Metro Manila na hindi naman magbudlayan sa pagpila o kung linya while nga nagakuha sa PNP Travel Authority. Kay amoy na ang nagapangunagin nga reklamo sa mga LSI nga nagahalin sa Metro Manila o kung nagaproseso kay puwerte dito kalaba o kung kalawig sa pilahay nga
nagakadugayan sila sang balik-balik Action Rex. So bangon nga mayara man sang kilala o kontak si Councilor Cindy Ruas nga dito sa NCR-PNP na sign, nagpangayo ini siya sa bulig nga mga LSI basta magkasubmit na sa mga pertinent documents diri sa Bacolod, buligan ini sila para nga hindi na mabudayan. Pero magluwas na Action Rex sa padayon ini siya nga nagabato ng yataratapan sa mga LSI nga nagaprocess hindi lamang from Metro Manila kundi ang Cebu. Pero sa iba niya mga lugar, luwas sa Manila nag-aalin, kinanglan, may aragid kamo sa Travel Authority halin sa PNP. Now, kinanglan, noon yung kung nag-process, kung nag-coordinate sa tratapan ni Councilor Rojas, may ara kamo sa Philippine Issued Identification Card na may pangalan, kag address, ang inyo perma, lakip na ang inyo sa contact number, kag specific address diri sa Bacolod, no? Kag lakip diri, ang medical certificate ikan sa City Health Office, kundiin ikaw current naga-tiner. So nagaraon siya, nagkuning kaso gidman, matapos na ining istrikto nga pagpatuman sa community quarantine. Hopefully by October 1 makasugod naman ang mga batches sa pagpauli diri sa aton sa Negros sa Bacolod City. Yari nga parayag ni Councilor Cindy Rojas. Ang halin sa NCR ng mga LSIs, wala ko sila pangayuan sa PNP Travel Authority. Ako na ang nag-process ang ilang PNP Travel Authority. Pagpas nila sang medical certificate nila, sang ila ID, kag sang contact numbers, ako na ga-request ang ilang PNP Travel Authority kay may contact ko to sa Manila. Pero hindi na sila ma-hassle na mapila pa. So, pag-ara ng ila PNP Travel Authority, together with the notice of coordination, i-email ko na balik sa ila. Napangabaygid ko kung malist na ta sa MECQ starting October 1, then it will follow nga ang travel ban will also be lifted. Gahop ko nga makasugod naman liwat biyahe aton ng mga LSI. Walang parayang ni Councilor Cindy Rojas, subungti nagahamboy gihapon 200 ang on process na kag nagaprepare na lang napadalan sang letter of coordination samtang sa Cebu may ara gihapon mga almost 100 man nga naga-proseso. Ang ka-aksyon nyo, aksyon ay tayo hupon na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gid Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 12:36 ang aton oras. Standby anay sa report ni Aksyon Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo, kag balita gikan sa BCPO we Aksyon Eric Magbanwa. Diri kita nayho sa para sa kwanta sa katimbang naton sa ikayong lawas. Mighty ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo
radyo. Pagkulong kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod. Ayos, sige namyaw tanay sa mga kaksyon ta sa kay Janie Solgon, may lang pamati kay Romina Acevedo Mimbela, dra sa Vista Alegre, may lang monitor, no? Kay John Cleven Duran, kay Grace Smithon Kasen, may lang monitor sa Manville Royal Subdivision sa Barangay Panukoy na da. Thank you so much, Grace Smithon Kasin. No? And sa kay Jo Marie Lizel Flores, Action Rex, good noon. Mangkot lang ko kung may financial assistance, subong ginahatag kuno ang DSWD para sa mga driver. More power, Action Radio. From Tangob, daway man. Din ka nakabaton sang info, Jo Marie. Ang pag-insindi ko daw bugas, subong ang ginapanagtag. Plus ang last trans, no? Daw mayara na, pero kung way kabaton, i-check na lang sa barangay officials mo dira, no? Remark Lamayo, may lang pag-monitor sa Occidental Mindoro, kay Remark Lamayo, kay Myla Primavera, may lang pag-monitor kay Heaven, Bea Jonathan, and Rodora Shoko, and okay, Rodora Shoko sa Hong Kong. Ayos, thank you so much gid kay May Torbila Arlos. May lang pag-monitor kay May Torbila Arlos. God bless lang sa lahat ng mga reporter natin dyan sa Bacolod. Good job. Thank you so much, May. Kay Edi Rojo, may lang pag-monitor, Edi Rojo. Kay Marcelo Toledano, may lang pamati. Tama na, sobra na, pabiyahin na kami. Kay wala na kami ipakaon sa amon pamilya. Gani man. Kay Melinda Esporro, may lang pag-monitor. From Baby Esporro, sang La Carlota. And Marilyn Abarte, may lang pag-monitor Marilyn. Kay Dino Alec, Marilyn, kay Dines Marie, may lang pag-monitor Dines Marie. Kay Flores
Merasol Mercy, kay Ros Guevara, Neski Torriaga, and Christopher Corsiga Masmela, may lang nga pag-monitor. Kay Fred Ninia, Rinaldo Poderoso, kay Christopher Corsiga Masmela, ara na siya. Marjorie Tacloyan, may lang nga pag-monitor sa pinakagwapo nila kunuda. Tamyaw lang sa pinakagwapo nila nga manager sang Goldilocks, si Sir Binji Tacloyan. Ayos kay Inot Kotne, may lang nga pag-monitor, no? Meros lang koy, may lang nga pag-pamati dra sa Herbias 2. Tamyaw ko lang si Toto Lance BJ kag Palmen. Ayos. Kay Toto Aldrin Limaco, kag kay Mrs. siya sa Ninas Rose, may lang nga pag-monitor. Jaylin Rapols Sinaypan dra sa Cebu, may lang nga pag-pamati, no? And Aldril Beyo, may lang nga pagpamati kag Jocelyn Libon Dispoho, Gemma Makilan, no? Kag kay Mamaya Gloria Makilan, may lang nga pag-monitor. Ayos kay Kelly Jelly, may lang nga pagpamati, no? Kay Best John Pillones, may lang nga pagpamonitora ara sa NCR. Kamusta lang da taga Sipalay kag Pillones family. Ayos. Sige, kag kay Inday Chris, no, dira sa Barangay Stefania, may lang nga pag-monitor Inday Chris, ga-monitor sa sining udto, no? And Richard Esmeralda dira sa Bangga Mayor Isabela Pisahan, no? May lang nga pag-monitor Richard Esmeralda. Kay Noel Zolweta Jr., may lang nga pag-monitor dira sa Fortune Town. Thank you gid Noel Zolweta Jr. Ayos. Kay Nini Patino, tahom sang imo pulo shirt. Nini Patino, thank you so much, gid, no? Ayos, salamat, gid. Kay Eric Leano sa Cadiz City, Marjorie Tacloyan, na tamyaw ni Gina. Kay Lisa Liboon sa Alcobar, KSA. Good morning, good PM lang, no? Sa Alcobar, KSA. Kay Lisa Liboon. Sige, dali gid lang mga ka-aksyon, standby. Manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Sanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkulunod kag negosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton
Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa giladang pilikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulingki. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Buling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pag-pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:50 ng aton oras. Kadtuan taning mga balita dugang sa aton sining mga action reporters. Sunahontang balita gikan sa Kapitolyo on standby si Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa quarantine facility sa Bago City. Okupado na Mayor Yolo nagpangabay sa RIATF nga hindi anay magbaton ang syudad sang mga returning LSI kag ROF. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, mayara sang surat nga padala si Bago City Mayor Nicolas Yolo. Adre sa bahin sang Regional Interagency Task Force kon RIATF. Itong pangabayon nga kung pwede, hindi lang anay magkabaton ang sunod sa Bago ang mga returning LSIs kag returning overseas Filipinos. Kaya hindi sila ma-akomodar, hindi bagod nga okupado na nga tanan nga mga quarantine facilities sang syudad. Plus, may ara sila sang ginahulat pa nga resulta kung may mga nagasinulod nga mga resulta sa damlag lang ginpatigayon nga mass testing sa syudad sa tong Septyembre 12. Ali kaugalingon niya nga mass testing nga ginhimo sa syudad magluwas tong time out week and balang nga mass testing man sa nagligad nga bulan. Sa September 12 nga mass testing sa Bago may 238 ang ginakuhaan sa specimen. May ara sang mga initial naman nga resulta pero hambal ni Yolo papagawa sa resulta hindi tingob kundi amatamat lamang. Muning rason kon nga ang puno subong nga ila sa mga quarantine facilities pero kinklaro ni Yolo nga hindi ni problemado may ara man sa mga nag-alalayo Action Rex. As of September 21, 223 ang confirmed cases sa Bago City. 5 ka mga nagalabatay kag 133 ang naka-recover. Mayor Yolo sang Bago City. Hindi man tanan, I don't have the details. Pero occupied tanan, pero hindi full capacity.
wala ko record. Subong sila kay kagapon lang kami IATF meeting pero do wala pa man nagsulat kuya sa regional nang hindi kami magbaton kay tungod nga basi kulpi lang mapuno ang amon facilities kay tungod nga nag-second kami ang mass swabbing. Dason amat-amat ang resulta subong. Sang September 12 nagpatigayon kami sang second mass swabbing namon daw mga 238 kabilog ang gin-mass swab namon. So nagsulat ko sa sa regional IATF kung pwede hindi lang ko anay magbaton LSI kag ROF kay base pending the results of the mass swabbing. Samtang subong man nga aga-action Rex, si Mayor Yolo, isa lamang sa mga nag-witness sang dry run o kung pag-launch sang sining nahauna ni nga drive-thru swab sample o kung drive-thru swabbing testing. No, nahauna ini sa Negros Occidental, kung may mga drive-thru ang Kalan Andres Bacolod, may drive-thru swab testing ban. Agin pahamtang sa sudad sang Bago sa mga adlaw may ara sila sang 21 nga bagonhons ang nakuhaan sang swab o silingon drive-thru para manaog sa lakyan mo tricycle man o kon pribado sulod ka lang da sa bahin sang APAP gym sulod ka da kag diretso ka sa bahin sang specimen collection booth pero taga Bago lang. Bago lang Action Rex. Marami sa mga taga-sunod sa Bago, may entrance, may exit, may decontamination area, may misting area, may doffing area. Dry run pa lang kayo na sang aga, ang tinutuyo sa parang mapadasig, ang paghibalo pala kung may arap pang COVID positive ka mga bagodons, plus makadugang Action Rex ang safety sang tagsa-tagsa, safety sa nagakuha sang swab, safety man sa nagapaswab, pati sa nasilintara, kung tricycle, kag pribadong salakyan, pundo ka lang sa salakyan mo, sunod ka sa salakyan mo, kuhaan ka, hindi ka naman naog, ka nakuhaan sang swab specimen. So, pansin nga mga banwa kang sunod, base ko nagaplano mo na, sa nga natuwag drive-thru swabbing testing area. Ang kaaksyunugikan sa Kapitolyo Aksyon na Maloy Herboy, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo. Matapos ang balita sa Kapitol, kadtuantang balita sa BCPO, web Aksyon Eric Magbanwa. Biktima sang pagpanglutang sa Vilyang Hila Subdivision sa itong nakaligad lang nga simana sa Barangay Villamonte. Nakagwa na sa ospital, biktima wala nagkooperar sa kapulisan. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Rex, good afternoon and good news kay ang tanan daw mag-cooperar gid, no? Cooperar sang? Sa imo birthday buhay. Ayo di purma. Hindi amo Hindi amo biko kung mag-cooperar sila sa investigasyon tanan. Hindi, ang tanan niya mag-cooperar sa birthday mo. Kay buwas, it's your day. Okay. Because your birthday. Oh. So that's why we celebrate your birthday. Correct ka. Bisan ano pa nga COVID na, basta celebrahon talang niya, okay gid na. And everyone is cooperative with yung your birthday. Ayo di purma. Okay na itong order mo okay na to? Tingko ang budget ng Action Rex, good for 10,000 sa mula na yung pagkaon, no? Ayo, okay. Hindi lang mapasobrahin nga mag-imo 12, no? Ayo di purma. Dumauya man ta ba? Ayo. Basta ginapasali ko si mo, okay na to Ate, thank you, Gid. Thank you, Gid, basta salamat lang Huwag na kong dugang pa na. Okay, so gusto nila magpahabol, no? Pagi sining program, BBB. Ayo di purma. Siling ko panawagan ang hamili sa publika. Dumaubo man ko sa obra mo. Operation
tulong ba? Ayo, si birthday boss Axel Rex Thank you nga daan kay paring Alan Navales, so. O ga bansin na sagli, no? Oo, ga bansin na saling nga, ihapit ko da. Good. Thank you, Gid. Ado, guro ka kay Parinono, basi karon sa hapon, Ati, thank you, Gid, preng. Ayo di purma. Pwede ka ni buwasaga, no? Kagaon siguro na. Ayaw nga daan tong kawayan. Gani. Thank you, Gid, Okay, so ang gusto ko na magpalagas, no? Palagas na nga daan, no? Mr. and Mrs. Manuel Coda. Kakay Mr. and Mrs. Joseph Chuwada and family ga-monitor gid sa ato, no? Hindi ko maipalagas man. Ayo di purma. Di ba dala na sa pabati-bati? Kampanyahan na nito to, no? Kay special boss ang Rex Kantong mong. Kampanyahan, boss, ha? Pwede ko ka-request, Rex? Ano? Wala tayo meeting, boss. Ayo di purma. Hindi mo, Sige, birthday mo. Ara ginaya, importante ya. Ara ginang ubra ya. Ang ubra ya, ara na ya. Ang tanan niya, boss, sigurado ko masako, boss. Sako sang? Sa pag-preparar, Ayo di purma. Dapat ang imo anay meeting, boss, i-call off mo anay. Muna? Okay, special mong. Paminsaron ka na mayo, karon hasta magabi, Sa isa katuig, is-agi lang na. Hindi mo. Kahit ka hatag sa imo special nga adlaw. Okay. Maria Janet, prepare na, no? Ara na. Good. Naka-prepare na sa. Ako na pa Maria Janet. Okay na nara kagid buwas di. Ayo di purma. Ay, hindi mo. So, muna na nga, nga paabot sa mga tagpalamatita karon mo ito, ano? Mapaabot. Birthday ni Axel Rex Buwas, no? So, parang BBB, magasigi na yan, no? Sige na yan. Why na yan off, no? Utod ya. Why na yan off siya, no? Sige na yan ang program ni Axel Rex, no? So, muna, no? Kita pa balo ko na sige, kasi malipat yung mo, bla? Anyway, karon sa gabi, mag-sign off ko, i-remind ko naman kamuliwat, no? Ayo di purma. Hindi mo. Masinisi mo ni Jen, gini, mo yung radyo sa inyong nga ka-birthday, ano? Alam mo, si manager nga, hindi na, lima ko kalitson, ba, titapos, gid. Guba, gid ang Axel Radio, no? Laban, So, mayang Oktober na kay Kapchad, no? Mayang Oktober. Sa Panta, no? Kagay kagawad sa Panta. Paring Noel Lanawan si Roma sa Libertad. Arasa? Ano na may kabaligya dress chicken? Tito may swab test ko, no? Paswab test sa iya. Paswab test sa way, man ang problema. May 5 ka kilo. Pre, pakuha lang di. Ihapit na lang di, pre, Ayo di purma. Ingagaw pa. Ang may-ara, ingagaw pa. Daw, way gid kami da katol-tol, pre mo. Ikaw na lang, di ba, si makaligwa ka da. Ihapit na lang. Ihapit na lang na pare Rex karon na. Maghapon-hapon, no? Oo. Tapos siguro pangapi, no? Ay, si Madam Karen Tanlang ito. Okay, si Madam Karenta, no? Salamat kay Ari man sa gani sa kuno niya happy birthday lang da. Basi may donasyon si Kwanda. Si De? Si Bukol. Ayo di purma. Hindi amo. Box, no? Box, sanay mo da. Masinig ko si Madam Karen. Sige na, padala ko sa Parirexo, sa isa katuig, isama lang na, no? Ay, nga pangabuhi at ano. Ate, ano nang biktima sang pagpanglutang ni? Ate, buhi Action Rex, no? Way na sagana ni magatipan sang kaso yan, Pamatsaga ni Police Major Charles Eber, PESA Station number 4 to Malagana, sa Action Rex. Kaya right after nga nakagway ni siya sa may Bacolod Adventist Medical Center, kay nag-ayo ng yasin nga pilas nga ang konti daw hasta subo daw ay sige hapon ka balik sa police station sang number 4 ako tani nga mag atag sa yasin nga testimonya parte sa tong natabo siya sa nagligad nga Biyernes ang gabi bala sa may Villa ang ila sa division dra sa Bitubangan sang Trinity Christian School sa Barangay Binamonte nga dra natabo ang paglutang sa iya durante nga nagasakay ini siya sa siling nga Toyota Vios siling ni Police Major Charles Eber medyo medyo dismayado magani si Eber kasi niya
hasta subong nga nakagwa sa ospital, wag hindi siya kabalik ya sa police station kundi nagapati si Ber nga siya lang ang makahatag sang solusyon kagkasalagan sa kaso ya nga pagluthang si sa nagligad nga Biyernes ang gabi kiti si Hibay kapati ki Jackson Rex nga may ihibalo si Anthony Marco Boss nga mo ini ang biktima kung sino to mga persona nga nagtiro sa iya kakunano ang madalom diri nga motibo sa pagluthang sa iya Action Rex. Disiling ni Police Major Chasiber, ang tanan ginahimo nila ang iyang investigador nagagwasulod balik-balik sa ospital para lang nga makuha ang iya siling nga testimonya sa promesa man ngani nga siya mag-ayos siya madiretso sa police station number 4 pero ti hasta subong wala gid sang may nagpakita nga Anthony Marcobo sa opisina ni Major Chasiber. So, tanan ng brada naman, makatuwa sa hospital, kaya istorya na lang mag-telepono. Hindi kung may mo kung gusto mag-operar sa aton. Kung dalan to, yung siya uncooperative siya? Dugagwa kita yun. Kinakagwa na siya mong kung gusto niya nga tagad. Gusto siya nga nga pati. Dapat mapagigangot kita sa aton. Kama na panta niya nga ato. Kasi obligasyon naman na siya nga biktima nga mag-acto sa inyo para mag-atag testimonya eh. Oo, kahit kanang ginakatuan na naman sa hospital, so pagbalik to muna, kuha na siya sa hospital, istoryanay. Kung kuha siya sa telepono nga makakadto lang sa kunod. Action Person sa palayag ni Police Major Charles Sever ang hepe sa station number 4. So again, nagapanawagan si Ber sa kay Mark Anthony Cubos na kung may mo magpadulong ka sa opisina niya para nga bisan paano maistoryahan ini kag maistoryahan yung nimo ang pulis kung ano gid ang natabo sa imo sino tong tao nga nagtiro sa imo kag kung ano ang ginarantaw niya nga motibo sining paglutang sa iya sa tong Biyernes ang gabi dira sa Rasambit nga lugar. Ang inyo si Inday Dali Yasaw. Ano si Sinday Dali lang? Ano si Inday Dali? Gatamyaw lang happy birthday Action Rex. Abi ko si Inday Dali Yasa mapadalaman. Ayo di purma. Ano gidabi kung nung doon niya, ano gidabi na? Sino gidabi? Si Rex Cantong mamalipat kay birthday yan abuas. Day Dali, thank you kita. Lawag yawag pa na nga muna. Pero kung totoo, yawat pa man. Ayo di purma. Si Inday Dali Yasa, the man, women of all women. Ayos, sige. Sige, mga update ka balita gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Magbaw nag-report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Yari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement mabakal ang evergreen herb. Bacolod City. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, la una 8 na nga tunuras 108 na mga kaaksyon, no? Sige, sa iluhan tanay balita gikan sa out of town no nahon tanay sa aksyon Stephen Presquito, ini may kangtanan sa suspect sa paglabo sa isa ka lalaki nagsungka sinigid lamang nga aga
Yari ang countdown sang report ni Aksyon Stephen Presquito. Aksyon Stephen. Yes, Action Rex, nag-surrender. Ining suspetsadong amo ang naglabo patay sa biktima. Kahapon nga dira sa may Sitio Bali, Barangay Palampas sa San Carlos City, Negros Occidental. Nga sa din nakilala ang biktima, nga si Manuelito Rizaldo E. Dilicano, 30 anyos sinikag wala sa asawa, kag-residente sa Greenville, Balas, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Natabo ini mga alas 11 sang kagabihon dito sa nasambit natin nga lugar. Sa karon ang suspetsado nag-surrender ini kahapon nira mismo sa Police Station 7 sa Bacolod City Police Office nga ginkilala ini ang suspetsado nga si Dionisio Onabia I. Aguanta nga sa diin nagapangidaron ini sa 50 anyos kag residente man sa nasambit natin nga lugar. Gilayon nga turnover sang Police Station 7 BCPO sa Police Staff Sergeant Dwight Bardo, ang duty investigator sa sining kaso sa San Carlos PNP. Kag sa karon ayon na sa kustudiya sa San Carlos sa PNP sa ang ining sa suspetsado para sa pagpangatubang sa nasambit sa ining kaso sa paglabo patay sa biktima. Gani sa karon araman sa mga kahimtang ang ining suspetsado kag sa kustudiya sa San Carlos PNP kag gindala ini siya gilayon sa City Health Department para lang pagakuhaan ni sang iyang medical sa iyang medical. So sa karon Aksyon Rex, amo ni atong report alin diri sa siyudad sa San Carlos, nag-report una sa balita, una sa aksyon, ini sa Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Stephen Presquito. Samtang balita naman sa siyudad sang Cadiz, we have Aksyon Roger Gotig, 43 anyos, nga lalaki gin-aresto matapos naglapas sa COVID-19 protocol sa border control. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Roger Gotig. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Ang isa ka 43 anyos na lalaki matapos ngayon siya ang naglapas sa gina-implementar nga protocol sa border sa siyudad San Cadiz. Ang ginaristado ni Police Staff Master Sergeant Arsenio Minardo o pagmala makatapos ang CFFI na sa diin accredited nga nag-augment sa border sa siyudad San Cadiz sa may dalan Kamahog o kung sa may barangay Kamahog siyudad San Cadiz. Ang ginakop gikilala kay Persimel Villadolid E. Chavez, nagaydad sa nasilinga 43 anyos kag residente sa barangay Sunto sa bahin sa Andrea Village diri sa siyudad sa Cadiz. Suno sa report ngayon siya ang nagasakay sa isa ka salakyan kag pagkatapos nga ginakuhaan siya sa iya sining pangalan sa paglag sa iya sini sa logbook. Ini siya ang nagalangalang sa pagsulat sa pagkatapos nga ginkonfronta sa CFFI. Violente ini nga nagasabat. Magod sinig, pakamayo nanday Police Staff Sergeant Arsenio Minardo, ini siya ang aristuhon. Ini siya ang gindetain kag paglapas sa Republic Act 11332 sa National Protocol Standard sa ato nga COVID-19 protocol. So sa report ini siya pagpasakaan sa kaso sa magkakatapuan sa kapulisan. Report gikan sa siyudad San Cadiz una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gotig nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw na ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na.
nga may dala paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pinggan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado.
Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pag-pangalagad, Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, 1:20 na nga aton oras, 1:20 na mga kaaksyon. Sige, salamat gid sa inyo sining pagpakigubod, kita-kits, kita buwas. Sa isa naman kaya edisyon sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa sining bahin, nagagdara kita sa masunod nga programa ang This Is My Life. Sunod sa dinig lamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinanda nako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. I laugh with tears in my eyes. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!